Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 15 ka mga stall sa Manukan Country sa Bacolod nga ginsaradaan, liwat nga nakabukas. Pagpasaka sa kaso sa mga nagpainom sa tubig sa turugban sa biker, ginatugyan na lamang sa City Legal Office. 7 sa 35 ka mga water refilling station sa Ibi Magalo na ginpasira kay wala permit. 2 ka taga Bacolod, 1 ka taga Pontevedra, ang kabahin sa nagdaog sa 236 million sa Grand Lotto. Kag sa good vibes, bisan peak sa pandemic, wala siya naguntat sa paghimo sa mga maskara kay nahulat niya ang liwat kapag balik sa Mascara Festival. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tatlo ka mga Negrense kabahin sa 433 ka mga nagtungaay sa 236 million pesos nga Grand Lotto. 2 sa 3 ang nagdaya sa mga outlet sa Bacolod kag isa naman sa Pontevedra suno kay Jose Manuel Villagracia, ang manager sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa Negros Occidental. Mga 540,000 ang daugon sang tagsa kag buhinan pa ini sang 20% nga buwis. Ang ila taratapan sa probinsya sarang lamang maka-process sang 300,000 pesos pa idalom nga daog gani sa Manila maga-process ang 3 suno kay Villagracia. Sa tungasang kontrobersiya sa amo nga pagdaog suno kay Villagracia, dako ang iya kumpiyansa sa PCSO kasubong man ang pagsalig sa mga pumuluyo nga nagataya diri. May 91 ka mga outlets sang loto sa Negros Occidental, 35 diri ang yara sa Bacolod. 18 to 22 million ang maganar nila sa kada bulan gikan sa mga 200,000 ka mga nagataya. Subject to 20% tax. Oo. Mga ako, hindi nga ako hindi po, doon muna. May nagpalapit sa ako ni sa makling sa tani. Hindi namon pwede bayaran kay ang amon nga system hindi makabalidate sa mga nakatransform. Sa number 9, declogging operation ipatuman sa syudad sa 22 tanan ka mga lugar matapos ang natabuk nga pagbaha sang kahapon. Ang mga kiosko sa Bacolod City Government Center ang pilalang sa mga naapektuhan sa pagbaha tuga sa mabaskong kaulan sa kahapon. Nagsaka man ng tubig gabaha sa east area sa Bacolod, Barangay 4, Singkang Airport, Manukan Country, kag iban pang flood-prone areas nga kag mga kabaranggayan. Pati ang buwas ng taratapan sa Commission on Election sa Bacolod wala makaluwas sa pagbaha sa kahapon. Gani kaina, nakigsapol si Mayor Albi Benitez kaupo si Vice Mayor Elcid Familiaran sa katapos ang Disaster Risk Reduction Management Office, City Engineers Office ug Department of Public Works and Highways agot tumatagaan sa atensyon ang problema sa baha. Sunod sa kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, pabaskugon sa syudad ang declogging operation sa mga drainages, ilabi na sa 22 ka mga flood-prone areas. Naglabot sa 0.5 to 2 feet ang runoff surface water sa mabunok ang ulan, ang mga wala ini masarangan sa mga drainage. Disiplina man sa mga vendors ta sa mga aton nga residents hindi makabuhi basura kaya ang main cause sang aton nga baha is ang basura, so gabara ang aton nga drainage hindi makagawa sa water system. So taso nagpadugang man si Mayor sang declogging team sa aton nga DRM para nga nang kung may baha nga dasig sige ulan makadiklag makagawa ang tubig temporarily, pero ang main solution gid is ang mga drainage system ta ipang kayuhon gid sang engineer. Sa number 8, installer sang signages na kuryente sa live wire gikan sa poste. Nakaagom sang second-degree burn sang 26 anyos nga lalaki matapos na kuryente sang iya natandog ang live wire samtang nagapangtakod sang tarpaulin sa Lopezina Street, Barangay 31, Syudad sang Bacolod sang kahapon. Ginpahayag ni Police Lieutenant Dax Santillan, ang Acting Police Station Chief sa Bacolod City Police Station 6, ginkilala ang
na kuryente sa kay Jomil de la Cruz nga pumuluyo sang purok Mainabyanon, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Gilayon naman nga ginbuligan sang Bureau of Fire Rescue Team kag iban pa nga mga volunteer rescue teams ang biktima nga gindala sa ospital. Sa number 7, top drug personality sa Cabangalan City nakuhaan sang armas kag illegal nga droga. Arestado kahapon ang 45 anyos nga si Reniel Cabison sa pagpatigayon o kung sa patigayon nga bypass operation batok sa iya sa Barangay Tapi, Cabangalan City. Si Cabison ang top 8 drug personality sa syudad. Nakuha siya ang 75,000 pesos nga illegal nga droga. Magluwas diri isa ka 38 kalibre nga armas kag mga bala ang na-recover man sa suspect. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 kag RA 10591 ang ipasaka batok kay Cabison. Sa number 6, construction worker na sapwan patay sa pagpamuno. Nasapwan kahapon sang kaagahon nga duguon kag madamo sang pilas tugas ang pagpamuno ang isa ka lalaki nga nagahigda sa dalan sa Barangay Poblasyon East Manwa, Kanduni. Patay na sang gindala sa ospital ang biktima. Siya ang ginkilala kay Dionisio Malubay, 51 anyos, kag isa ka construction worker sa investigasyon sa PNP. Gikan sa Imnanay ang biktima upod sang iya mga kaupod sa trabaho. Posible suno sa pulis nga papauli na ang biktima sang siya ang ginbuno. Mayara na sang person of interest karon ng PNP apang nagapadayon man ang ila investigasyon. Sa number 5, NPA nag-ako na sa pagpatay sa isa ka kafgo sa banwa sa Moises Padilla. Napagawa na sa pahayag ng UP Coast Army kag ila ginako ang pagpatay sa kafgo member nga si Joselito Raboy sa Barangay Montilla sa Moises Padilla sa Setyembre 24. Sunod sa kay JB Regalado, spokesperson sa Leonardo Panaligan Command ng NPA. Si Raboy ang isa sa mga operatiba sa ila ginaligar pag-massacre sang army sa 4 ka mga persona nakip na sa duha ka mga anak sang daycare worker sa Gihulgan City sang Hulyo. Kabahin man sunod sa NPA si Raboy sa mga nagapamahog gamit ang armas sa mga supporter ka NPA. Ang pag-ilaw ko ng ila pagsilot sunod sa rebelde nga grupo ang paghatag man sa justisya sa mga biktima. Sa number 4, isa sa mga pagpanghangkat nga ginalantaw sa pagtuga sa Negros Island region amo ang budgetary question. Inisunod kay 3rd District Representative Jose Francisco Benitez nga nagsiling man nga wala siya sa may nakita nga real expectation of resistance gikan sa provincial heads ng Cebu kag Iloilo para sa amo nga hagna. Kung may resistance man, mahimo nga ini ang gikan sa mga Regional Development Council, pero bisan pa, ini ang tigayon nga ma-manage. Suno kay Benitez, sa karon ng Technical Working Group nga nagatalakay sang NIR, ang nagahulat sang policy paper gikan sa mga gobernador sang Negros Occidental, kag Oriental, kag Siquijor. May ginalantaw man nga pagkambyo sa liderato sa Negros Oriental, kasunod sang pag-proclaim sang COMELEC kay Roel Degamo bilang gobernador. Nagapati si Benitez kasubong si Governor Eugenio Jose Lacson nga hindi ini makaapekto sa hagna bangod damlag pa ginasuportahan man ni Degamo ang amo nga tikang. Biggest obstacle and hurdle really for the NIR is a budgetary question. And the budgetary question in turn is a question of how you face the implementation over time. So tanawon ta kung anong himuon sang Kongreso nali mag-angal ang DBM kay wala sila kwarta, no, pero ti ang ila horizon sang expectation nila kada duwa man lang katuig bayan walang ila planning. Sa number 3, ang magpasaka sang kaso batok sa mga pamatanon nga nagpainom sang tubig gikan sa turugban sa isa ka biker ang ginatugyan na lamang sa City Legal Office.
Ang City Legal Officer sa Bacolod nagahulat na lamang sa katapos ang LGBTQ+ nga makigaangot sa ila tanatapan agud pasakaan sa kaso ang mga papatanon nga nagpainom sa iya sa tubig halin sa sapa nga turugban sang Carabao. Gitugyan na ni Festival Director Attorney Pinky Merano Ocampo kag sang organizer sang bike race ang pagpasaka sang kaso batok sa tatlo ka mga papatanon nga nang sasko sa biker nga katapos ang LGBTQ+. Sa nag-viral nga video, makita ang isa sa tatlo ka mga ginakabig race spectator nga nagkuha sang tubig sa sapa nga malapit sa turugban sang Carabao nga amo ang iyagin painom sa tagreklamo. Makita man sa video ang pagbasya nila sang tubig sa biker samtang nagakinadlaw matapos nahimo ang prank. Sunod sa attorney Romeo Carlos Ting Jr., maghulat sila sa tagreklamo agud pasakaan sang kaso ang mga responsable sa pagpangsasko. Upod sa organizers ang bike race kag Yuhum Foundation Incorporated, ginpakabalaot man sa syudad ang ginhimo sa mga nakilalaan nga mga responsable sa among nga prank. Tingko may ang ano tada kung mga prank pala ti wala to nagi ko may na damage kiti once na ma-damage actionable na dayon na ano ang ila kinubla. Sa number 2, pito ka mga water refilling station sa Banwa sang Ibi Magalona ang temporaryo nga ginpasira. Suno kay Mayor Marvin Malacon, wala sa nagakaigo nga permit ang pito sa 35 ka mga water refilling station sa Banwa, rason nga ginserbe kahapon sa ila ang notice para temporaryo nga magsira tubtob nga sila ang maka-comply. Kahapon nagsapol ang Municipal Health Office nga ginapamunuan ni Dr. Edmundo Haneo sa mga tag-iya kag operator sang refilling station. Kasunod sa ginreport nga cholera case sa Banwa. Gina-require naman ang mga naga-operate nga refilling water stations sang regular nga bacteriological testing sa mga accredited nga laboratories sang DOH. Ginahinyo nga ini ang ila nga itapik sa ilang mga refilling station. Sa karon padayon pa nga ginahulat sang Banwa ang resulta sang laboratory test sang water sample gikan sa barangay Batya kung sa diin na record ang cholera case. Out of 35, ang may permit is 28. So, the remaining of it, I'm saying to 7. Taga po na notice nila. Wala din nag-operate without the permit. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. 15 ka mga stall sa Manukan Country ang liwat nga nabukas ini matapos nga magbayad sa syudad kag magpirma sa compromise agreement. Yari ang report ni Nico Delfin. Mga pangayaw pa mo di! Kanaban sa mga boto! Ang boto sa naman na wala punas! Wala patawad! Wala mapunggan sang pila ka mga stall owners sang kalain sang buot sang ginpatuman sang City Legal Enforcement Unit ang pagpasira sang ila kalan-an Lunes sang aga. 15 tanan ka mga stall sang nasiradaan sang mapaslawa ng mga tag-iya nga magbayad sang utang para sa renta sa syudad. Pero kadaman sa ila, ang gileon man nga nagamat-amat bayad kag nagpirma sang compromise agreement tubtob nga liwat nga nakasugod sila balik sa pagbaligya humalin kahapon. Suno kay City Administrator Attorney Boyet Maghari, sobra sa 2 ka tuig ang ginatag sa 15 ka mga stall owners para magbayad sang minimum nga tig 25,000 pesos kada bulan. Last nga check namon is mga 17% ang movement, so may 83% pa unpaid yapon. Nagpasalamat naman ang mga stall owners nga natagaan sila sang kahigayunan nga makabaligya karon nga Mascara Festival. Pero paandam sang syudad, sarang sila liwat nga pasiradaan kon mapaslawan nga magtuman sa natukod nga kasugtanan. Pero amo tong istorya sa mga ka nga monthly na siya. Kung in kaso mag-lapse sila 2 consecutive months, basi masiragi taliwat. Or kung wala permit, itong minister nga ginpagawad sila business permit. May masobra pa sa 7.1 million pesos nga sulukton ng syudad sa Manukan Country. Madason man nga sukton sang syudad ang mga market vendors nga may masobra sa 24 million pesos nga utang. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, manughimo sang maskara sa sulod sang 20 ka tuig nawad-an sa nga palangabuyan sang mag-igo ang pandemic.
Pero bisan pa sang peak sang pandemic, wala siya nag-untat sa pag-ubra sang maskara, mangod nagapati siya nga isa ka adlaw, magabalik ang Mascara Festival. May report si Romeo Subaldo. Kung maglibot ka sa downtown sa Bacolod kag malantaw sa mga souvenirs nga maskara, agaw atensyon ining mga obra sa 60 anyos nga si Dodong Eden sa Barangay Handumanan. May mga dalago kag colorful, lain naman sang sa masami nga makit-an naton sa higad sang dalan. Kung himutaran mo, ang mga headdress ang himo sa mga ginpangpudpud nga botelya sang beer kag soft drinks, balahibos ang manok kag mga shells. Sunod sa kay Manong Dodong, sa peak sang pandemic, wala siya naguntat sa paghimo sa mga maskara, kaya nagapaabot siya nga isa ka adlaw, liwat nga magabalik ang Mascara Festival. Itong COVID to, wait there, sul balay eh. Magkaubran ni matama to. Isuguran mo na. Pero wala ka pa kablo kung saan mabalik ang maskara. Why? Provabot ko yung paminsan ko sa ako niya mabalik yapon niya mo. Paabot ka ng adlaw nga balik ang maskara. Mabus lang ng isa. Oo. Mabus lang sa taas, mabaw isa. Ang higante nga maskara nagabaros ng 2,000 pesos, pwede pa maayo. Himo ini sa paper mache. May mga maskara man nga himo sa terracotta clay, kag may mga maskara nga mayara sang headdress. Antes ang pandemic, kada Mascara Festival, makaisa tubtub 2,000 sa kada adlaw nga benta pero subong sa pagbalik sa maskara sa sunod pa lang sa 3 ka adlaw, naka-10 tubtub 15,000 pesos na siya nga income. Sa pagsugot tungoy pa pandemic, ang bitanay namon nga pizza, 3 ka adlaw. Daw pigaw to mo. Subong ya? Karon niya, makabinta ka ng mga kuan, mga 15 di. Tatlo. Sa 3 ka adlaw? 15 ka bilog na 15 mil? Sa ako na brahanay mo ni sa kung... Why na, last na niya, paano, ayaw akong maskara, last na niya, paubos. Paubos na. Wala pa kasugo. Wala pa kasugo ng ilan. Paubos na mo. Pero hindi man basta-basta para maka-income. Dili siya nagatulog sa higad sa karsada. Humalin pa sa nagsugod ang kapistahan. Mabudlay man abi nga ibiyahe ang iyang karito. Kung hindi maskara season, nagaprito siya sang mani kag ginalibod sa iyang misis. Nagapadulong pa siya sa iban nga mga probinsya kag ibaligya ang maskara sa kapistahan nila. Pati kung may pista dito ka, kadto ka man to. Sa Davao, nakalusot yung Davao to. Kubra man sila nga mga mamon eh. Oo, lipay nga isara ka nga may biyong kanito, mayawang biyo sa Davao. Maskara imo yung ginadala? Oo. Bisan iba nga pista, maskara kinabitbit mo gyapon. Bala nila nga negros mo. Maskara mo. Mayo ba? 22 niya na ini katuig nga ginahimo. Kag samtang masarangan pa ni Dodong, padayon siya nga magahimakas para makatanyag sang maduagon kag matamis ngayhom sang mga maskara. Barb, after sang pagbalik liwat sa maskara kay Botcha, 3 days pa na sila nagabaligya sa plaza, Barb. Mga 10 to 15,000 na naganar niya. Mas dako pa sang sa before the pandemic. Basi man main kay tungod nga ano man nahidlaw man ang Nahidlaw tao. tao. Magasto. Sang tsura gid guro sang maskara Oh, Roming no. Kag basi nagdamo na magid ang mga bisita Roming. O kag tungod sila Barb, babayaran niya ng utang sa pandemic. Kagabi itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.